Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:41. Maying gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi, Action Bay, kag sa aton mga listeners, no? Ari lakat sang aton nga chimpo sining nga gabi. Lunes kita karon Marso 30. Unang adlaw sa aton nga quarantine lockdown, no? Yes, oo. Sa kapungsuran, easterlies mapaang nga hangin, no? Aton mabatyagan naga-influensya sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Sa iban nga bahin sa aton pungsod lakip ng Metro Manila, padayon nga may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ining mga pag-ulan. Tugay ni sang easterlies kag localized thunderstorms. Kag mabatyagan man sa kapungsuran may kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin, maghalin sa nasidlangan, mabatyagan sa nasidlangan nga bahin sa atong pungsod nga may kasarangan hasta nga mabalot ang kadagatan. Kag may araman nga mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin ini sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan ukon east to southeast. Ang naga-impluwensya dito sa pinakapunta sang naaminhan sang Luzon. Kag may magahalin naman sa nasidlangan pakadto man sa naaminhan nasidlangan ukon east to northeast ang maga-impluwensya sa ibang nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan diri partikularmente sa aton probinsya. Padayon nga may pagulugal man ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may dalaman ini naligwin nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may-ari kita mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magalin sa nasidlangan pakadto sa naaminhan nasidlangan ukon east to northeast ang mag-impluwensya sa kabugusan sang Isla San Negros. Nagapabilin ng sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan mga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulutapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 8:55 sinikaron nga gabi magahunas 0.0 metro ang kanabaw ng tao magabalos alas 2:56 karon sa kagahon sa takos sa 0.8 metro ang kadalumon. Kag alas 5:55 sining hapon nagtunod si aring adlaw magabutlak naman ini si alas 5:42 buwas sa aga. Sa subong ari kita 25 degrees Celsius o kung 77 degrees Fahrenheit. So mo na kabugusan sa aton lakat chimpo sining gabi Action Bright. Amagulugal ginagmay Sir Gan sa palibot naton. Pero Sir Gan kabaton kana food packs ma? Kang Food packs. Food packs. Di
Wa ita sa balay, ari tiya on duty. Online tayo, frontline services. Oo, no? Sige. Pero tayo mong unang adlaw, doon nadula si COVID, doon nagsikat, paya ang quarantine pass kag ang food packs. Pero Sa balay lang oo. Sir Gan, salamat. Good morning gabi. Okay. Yes, Okay, sir. thank you. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division sa aton sa nilikat sang panahon so far katon sini palibot sa Bacolod, Negros Occidental kag Bugosman nga Pilipinas matulot tawhay. Summertime na. And inang tawag naton lang nga mainit-init gidyang aton sini palibot na may mga portion kung kaysa nga nagagulugal o mga aton sini nga panganod ti maymana para mabulubog nawan ba ng aton sini nga alimpuduhan. Sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Of course, sa mga puloy anman alerto lang kita ha. No, sa anuman nga mga trahedya na muno ko ang puloy-an because nga ti ari ta subong sa inang fire prevention month mga kaksyon dapat maghalong gigitaman sa kalayo. Bisan ano nga pakig-away ta subong sang COVID-19, labi na gid nga halos tanan ara sa puloy-an subong maghalong kita sa kalayo. Kindly check sang inyo sini nga mga gasol, ang inyo sini nga mga uling dira posporon ninyo basin ang pangan sa kabataan nyo lighter kag iban pa, da? Nagatipon-tipon kamo da dapat alerto gid kamo. 24/7 mga kaksyon. Anyways, before kita formally mag-start sa aton sini nga pagpangalagad tonight sa action firing line, mag-aayo ko na sa inyo for a while, no? Magaduko kita kag magpangamuyo sa pag-away naton sining COVID-19 kag ginapangayuan naton sang buli gikan sa aton sini mangluluwas. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our We Father. come to you in our need to ask your protection against the 2019 N coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Subong nga adlaw maka-aksyon Lunes kita Marso 30, 2020. Naga-monitor niya kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Kung kasama ng aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type po lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamuto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow ng Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga chatters naton, sa mga viewers naton online, kindly sulat na sa comment section sa aton sining live Aksyon kay basahon ta na karon kung may time kita. And then sa aton sining mga texters sa yung numero naton ang 0938225517 para sa inyo komento kag mga reaction sa aton sining pagpangalagad tonight.
Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 takna sining nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iya nga gabi. Unang adlaw sang pagpatuman sang enhanced community quarantine sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Nag-ulan sang pagpakamalaot ang pila ka mga barangay kapitan. Ang mga kapitan nga kasimple lang sang trabaho ginapabudlayan pa nila ang ila sini kaugalingon. Suno gani sa mga botante sa una kontion sang eleksyon ginapangita niyong butante subong kamo ang hindi na masyado makitaan. Una sa balita. Una sa aksyon. Inabalang trabaho nga pinakasimple nga trabaho kadamo pa sa mga che-che boriche. Pating kwarta sa gobyerno doon di pagpagastuhon kunohay concern sa kwarta kay kuno kadako sang gastuhon. Oy, hindi na inyo kwarta yan sa gobyerno, gastuhan nyo na para sa publiko. Ari ta sa krisis subong wala sa politika kag hindi pa cute-cute ininoy. Una sa balita. Una sa aksyon. Paginugay ka mo pa impress publiko nga kunuhay kuno na basi kadako gastuhon tani maubos kwarta ta. Timpilion nyo, kalamatay tawo kon kwarta sang tao gyapon. Karon pang tumbo yun. Temprano pa ni. Samtang sa iban nga balita makaksyon, dito ya sa Toboso ti lockdown tong ila. Halin subong nga adlaw tob-tob sa Abril 5, way to may nagalagaw na gid sa ila mga kaksyon. Gamay lang ang pagpainsyende ko sa inyo kung ano ang kinalain sa enhanced community quarantine kag ang lockdown nga ginatawag. Maghambal kita enhanced community quarantine, ang tagsa kapuloy-an ginahatagan sang quarantine pass para sa representante nga makagwa dira sa inyo kag magpamakal sang kinahanglanon basta ang baklon para sa pagkaon. Amo nang pinaka basic lang ang intindihon naton kag wala na sa tanan nga mga transportation, wala na may nagalibot pa mga kaksyon except gid lamang sa mga private cars nga ginagamit sa mga tag-iya mismo sinang nasambit nga puloy-an nga may ara man sang quarantine pass. Ang makit-an tas dalanon nga nagaburyong-buryong subong iningin provide nga mga salakyan sang mga kompanya para sila mga empleyado nga tinaga-duty labi na gid sa mga supermarket. Ang nagasalakyan nga makit-an nato niya sa mga medical team, sa mga frontliners, PNP kag iban pa nga nagalibot subong para i-secure gyapon ang aton sini palibot. Kon transportation publiko, wala ka na may makit-an pa. Amo na ginatawag nga enhanced community quarantine. Kung mag-lockdown ka naman niya, wala nagid mi isa nga makagwa dira sa inyo puloy-an. Meaning mga kaksyon, ang inyo puloy-an sirado. Manuktok da yang gobyerno nga amo ang maghatag sang pagkaon dira sa inyo. Hindi na kamo magwa dira. Ang gobyerno mismo makadto sa inyo og saran kag magdulong sang inyo pagkaon. So ti amo nang kinalain ha, parang ibanda mang panggid masyado ano. Kaya may ara pagigyapon action hence nga duwagid kahangop kung anong lockdown, kung ano ang enhanced community quarantine. Diri sa Bacolod, nagahambal lockdown na gid niya. Lockdown, hindi lockdown. Kaya kung gin-lockdown kita, wala na naga-issue pa ang barangay official sang quarantine pass. Kaya hindi na kadapat magwa na mo. The official, amo na iya magpangbalay-balay nga magdulong na lang pagkaon sa inyo. So mas medyo mulumanghod na ni gamay sa lockdown ang katabo karon sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental except gid lamang sa Banwa sang Toboso mga kaaksyon. Lasay 54 ang iban nga balita maka-aksyon lokal karon sa aton sa nga pagpangalagad. Unahon kun dugay-dugay sa aksyon Jan Diaz Grio kay nagtambong ini siya sa press conference sa ginpatigayon sining hapon sa probinsya. Kay may pila ka mga pamati kamo Negrosanon ha, Bilog Negros, may pila ka mga banwa kag syudad kag mga barangay ang igapaidalom sa hot zone kag extreme nga community quarantine. Ano naman ang kinalain sini? Iplastar ta ini karon. Kag anong rason kung nga ang may mga panibag-o nga mga panibag-o nga mga pulisa nga ginpagwa karon ang gobernador sa Negros Occidental. Nga aamo sini pamati gid kamuha Negrosanon kay para ni sa inyo taran-taran kay basi makibot kabobla
nga nag-enhance community quarantine na kita around Negros Occidental. Subong may mga hot zone kag extreme community quarantine naman kita every barangays kag kung ano nga sitwasyon. Di-plastar ni taton karon with Action Jan Diaz nga nagtambong personally dito iya sa tubang mismo ni Governor Eugenio C. Lacson. Action Firing Line. Ang iban nga balita lokal mga kaaksyon diri iya sa probinsya gihapon sang Negros Occidental. Na check naton ini with Action Marlon Hinovia karon dugay-dugay Provincial Administration Building gamiton nga sleeping quarters sa mga health workers kag frontliners ka COVID-19 diri mga kaaksyon sa syudad sa Bacolod. Dapat gid lang kay may kilala ko nga nurse action hands ang iya sining trabaho sa ospital. Ang guwaya kon ka bilas 12. Ti like Bacolod way na disang transportation nga public sa aton. Di siya kabalo bang motor babae abi. Di man kabalo mag-drive. So bawal na mading angka sa aton subong mo. Ti kaluluoy. Gapangita sila subong ko nanong sakyan nila nga nasugat dulong sa iyang magulang. Ti tricycle guro arkilahan para lagid may distancing bala. Ti bisan utod hindi pwede kiti bawal ang angka subong. May mga discrimination pa ni sa ila, da? Actually ang CBCP bla, ang Catholic Bishop Conference of the Philippines palayag gani mo check tani buwas. Ngan tanan nga mga simbahan kundi may ara na isang may mga kwarto na distraction hands inang namitingan na muna bla ipahulam anay sa mga frontliners naton from hospital frontliners naton for the meantime nga 1 point lang mula dira sila idulong tanan nga may salakyan sila nga masakyan hindi maproblema basi i-check tani sa simbahan abi amo nang tuyo sang CBCP samtang ang skeletal workforce kag work from home nga skema karon implementar man sa Kapitolyo Provincial. Action Brian Borden. Action Firing Line. Diri sa syudad sa Bacolod mo na ning away ta sa COVID pero may mga kapitanes siya nga magpinasakaay kaso kay si Kapitan Diaz sa Barangay 18 magapasaka sang kaso batok kay Kapitan Miranda sang Barangay 35. Ang rason bangod ginpalapta ni Kapitan Miranda ini allegation na nga kuno si Barangay Kapitan Diaz sa Barangay 18 positibo sang COVID-19. Kung si Miranda Pambalon, siya batian ko wala na sa nurse nga nag-obra to sa isa ka testing center kuno. Tiduway man tayo testing center dis Bacolod kun way man ta RITM, di way man ta di. Just ang chismis to di mo gin mapungga no. Ti karon kay ang source ni Barangay Kapitan Diaz Action Hands, si Miranda gid mo. Di ka pabalon si Miranda, siya hindi na akon, may naghambal sa akon, tingang impelakta mo, kundi ka malang sure. Tilang tawa sa bungo, nagsulat na sa Department of Interior and Local Government, DILG, ti mga muti, kita ni. Ando, ay doon to, kung ano, pag-entertainar sila sa DILG, si Dia Subong, hilibion, makoni mo nga positive kay mo sa COVID-19, ya? Amo na yung galapta nga kutso-kutso, yung nga istorya, kapitan ka pa naman, di kon tuod karon nga positive na nga way ka manabalan o butan tabi ito kutso-kutso pero pananawan sa publiko da karon si imuman. Di siya pa niya ang leader da kay barangay kapitan siya, pamutos da siya, pirma sa tanan-tanan, positive siya gali sa kutso-kutso. Ang baba please lang kiputa kondo hindi masyado konkretong source nyo. Action Firing Line. Samtang siyam ka mga health workers sa Bacolod nga may exposure sa COVID-19 patients nag-negatibo sa virus. Amo ning good news para sa aton tanan-tanan. Kagang patient number 1 tubala nga 56 anyos, tong pinakauna gid sa Bacolod, negative naman siya sa COVID-19 pero may another test pa gid siya para masigurado kung free na gid siya sa COVID-19. May mga development actually diri sa Bacolod nga makapaayo gid sa aton tanan huna-huna mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action Firing Line. I-check ko ba karon sa Barangay Handumanan Action Hands, sadyang balita sa Barangay Handumanan, eksklusibo o nabatian din sa Action Firing Line, sa Action Radio. May isa ka empleyado sang barangay nga nagapanghatag sang quarantine pass. Makon mo na yung ang iya balay pinagtagan niya 3 ka quarantine pass. Hindi 3 sila pa gusto sila gwa sulod. 3 ya ka quarantine pass mo, gaobra siya sa barangay hall ha. Diba ko mo na, waslik poder no? Tidak pinangbawi na ni Kapitan, pinangkigan niya ni Kuno, pero ang nalastra di nga ngalan, hindi ya kay ining si
si ining nagpanagtag sang quarantine pa sa iya sini pamilya kundi ang ngalan ni Kapitan Ricardo Danoy. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. That's why Kapitan dapat hands-on gid kamo sa trabaho nyo, i-check nyo gid, double check nyo kay ibutang sa ital-ital sometimes ang inyo sini pagkakapitan da sa mga tao nyo man nga tagar niya. Aksyon Firing Line. Ginasulit-sulit ko na gabi may ara sang diferensyang huna-huna kay may mental hospital pero kung tanga why gid sang may mabulong da. Da sobra pa na sa COVID-19 kung gapatanga-tanga kamo. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Sige, check tayo ka na aksyon sa aton sila nga pagpangalagad ang balsamigo sa kabinta huso klase tao. Imagine mo na iya nga tatlo iya ka quarantine ka pas iyang ara sulod puloy-an mo. Si Bana, ito isa bata kag siya daw kasulhay sang pangabuhi. Daw wala lang sila yaga enhanced community quarantine. Tatlo sila ya mo. Imagine nyo na amo na ya ang Pinoy. Karon kay nadakpan. Kundi sala espiritu nila subong ko paano ni. Pinangbawi na ni kuno ni kapitan pero check ko karon kapitan kay naga-meeting subong sikap galalain to sa do idukul-dukulon yang ulo ya sa kaakig yo. Ningko kalma lang dakap kay basi lain na kuno maigo si muda kalmahila lang importante na dakpan ina. Galing ang lain lang di kay ining pamilya ti duay gid madutan tudo, no? Kiti hindi mas na public official. Si Kapitan Danoy amo subong ang ginahimo sumsuman sang iya mismo barangay. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Pero dali gila makaksyon na pa amulya ko anay gamay lang balita sa national. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ang DOH mga kaksyon tinaga simpatiya kag naga condolence gid sa mga pamilya sa tong nagkalamatay kahapon sa naghugpaas kay eroplano sang hapon dira sa National o Ninoy International Airport, Ninoy Aquino International Airport nga nagkalamatay diri walogid. Ining eroplano ni nagadulong nisla sa mga medical supplies sa mga negosyo nila, no? Bisan din lang Luzon, Visayas, Mindanao, and kagabi ang travel nila tanin ni daw maglakadto sa piyak nga pungsod, no? May mga deliver nisla sa mga medical supplies sa mga hospitals kag iban pa. So, nagka-problema, humagpaas, walo gid patay, way gid may nabuhi aksyon na, no? Ubos gid yung walo patay, no? Pati piloto, cruise nila kag mga pasahero, no? Uy, grabe, no? Di mo na, ting DOH bong, nagapalabot gid sang ila condolences, kag sa pamilya, sining nasambit yang aksidente. Samtang, kung subong, kadamo, gid yan nagalapta sa social media, nga may bulong na si COVID-19, no? May makatapna na si COVID-19. Bisan ano na lang makit-an ta may sa Japan, may sa kundi na lang to nga pungsod gagwa sa Facebook tare. So kamo dira nga nagalantaw sining sa social media. Hindi dayon magpatigid sina. No? Kay kabal ka mga health experts lang ang makahambal kuno ang bulong ni COVID-19. Kag ang makahambal action hence kung sino nagtuga sining COVID-19, kaya ba siya may ideya ni sa bulong? Amaning hulaton ta. Kabalo ka man made ni COVID-19 mo. Now, so bang may galapta sa social media, ining Prodex B. Aksyonan ka ba sa kanasang Prodex B na? Nga gin-combine ini siya nga procaine and dexamethasone kag may vitamin B. So gintingob ini siya, ang result niya is Prodex B mga kaksyon. Which is sa report, makabulig kuno ini siya, kag makatap na sining COVID-19 na action hence. Tika mo sang nalipay, but according iya sa Department of Health and Authorities naton, nga baseless ang claims sini. Why pa ni sang kamaturan kag hindi ini aprobado. Dapat mag-agi pa ni siya, of course, una sa Food, Drugs and Administration, FDA, kag subuman sa Department of Health, and aside from that, the World Health Organization. Amo ni tatlo ka mga ahinsya nga ay tatlo ka otoridad nga patihan naton kun bulong na gid man. In fact, subong wala labot sining nagalagaw nga mga YouTube, actually ining sa social media negosyo nimo. Once nga i-share mo ning ila nga mga bulong-bulong kuno sa COVID-19, nag-earn ni sila sang kwarta. Tiway na sang kamatuoran kay ang doktor lang niya makapalayag sila. So wala labot din may mga herbal nga nagalagaw subong sa ano mo, no? Sa social media, may mga luya, may mga saging.
Sang ligad gabi ito, ang balko sinyo may itlog, no? May itlog nga lagaon mong itlog, kag kanon mo. Oo. Kag sa ako may nagpadala sulat, ha? Ginpost ko na gani, nga ginpadamgo siya sa mahal nga Ginoo. Oh, nga ang tuba-tuba ko no ining kasla, amo ning makabulong sang COVID-19, pero aminado ini padala sa sulat sa akon nga hindi siya doktor, hambal niya ipabalo tala ni sa doktor ko anong process ini kabay pa. Ti damgo action hands mo. Ang damgo kung kaysa may matuod, may hindi man matuod. Actually, first day, duway laging tagaan, way gin tagaan sang pagtamod ang damgo niya. Kaling sa nagalakat nga nalagat ang adlaw, do ginasagi sa kulit kuno sang mahal nga Ginoo. Siya himuan na palihog lang sinong pwede mo da nga makabulig nga amo sini, no? Sige padala yang sulat niya sa aton diri sa Action Radio. So ginatingwaan taman nga makalabot kita sa mga kilala ta nga mga doktor kag i-endorse ta lang sa ila. Kay hindi tayo medical experts, me, I am a broadcaster, ang ginpadamgo to simply nga civilian, ang yaga niya, hambal yan, di ko ya doktor, pero kay ginsugo na sa akon, depende kung paano nila na trataron. Kumbaga hindi siya opportunista, nga pilito niyang taong pati sa iya. Siya bala, sila ko pati, sila ko hindi, basta ako, ginpadamgo ako, kag amo kuno ini ang bulong. Pero ipaagi yapon sa mga medical experts naton. Amo nang mayo da ya. Di kay i-claim mo gidyayon nga mo ni ho, bulong na gidya mo ni himuon nyo, lagaon nyo, mo waay siya mag-amo sila. Action Firing Line. Sa ibang nga balita maka-aksyon sa national, ang Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM, ang ilang sining laboratory dira subong according sa report, makatapos na sa ilang sining mga testing dira sa isa ka adlaw sang 900 tubtob isa ka libo. At least nagdasig-dasig, no? Kaysa nagligad nga mga inadlaw, ara lang sila sa 300. That's why nga nagapila to subong ang ginatest nila nga mga specimens sang mga tawo nga may ara sang suspetso nga ini sila may ara sang COVID-19. Hindi lang kay sa Luzon kundi ti buok nga Pilipinas ni nagapila to sila. Ti subong lipay silang RITM kay nagdasig-dasig sila may ara na posible sang 900 to 1,000 every day nga pagwa sila sang result mga kaksyon, but need gihapon ang ginatawag iyang double check, ha? Double check yun kang iban positive pagkatapos negative. Subong daan may ara sang ginpadala ang China diri sa aton nga mga testing kits na bla. 40% daw hindi kuno accurate bla mo nang kadelikado gid, no? So dapat Pilipinas hindi ta magsalig kay kabala naman kamo kon China pikoy na mo na kalos kalamanan pati sina pikoy man. Way man taga, no? Pero ang DOH yung gambal turidad mismo, no? So, ang tanan, mga kaksyon, dapat mapaidalong gid sa Food Drug Administration, dapat may approve ini, kag siguraduhon gid, no? Labi na gid ang mga ginagamit, subong nga mga testing, sining COVID-19, para hindi ta magtanga pila kadlaw kag magsala kita, ngang iban galito positive na, pirong result negative. May mga ara subong ginapagwa, pag iban nga mga laboratorio nga makabulig diri sa aton nga makadetect within 5 minutes meaning SARS-CoV-2 kit nga ginatawag nila sang Gini experts sang Abbott Laboratories. So sa nagalakat ang panahon ang inadlaw, may mga panibag-o nga mga resources ang aton sining gobyerno kag mga eksperto naton nga nagakabulig kung paano naton ini mapadasig ang pag-check sining COVID-19. Actually, ako mismo nagpangamuyo gid nga hindi lang ta puro laboratorio padasigon tadi, mga muyo ta kon ang medisina na gid kabay pa, no? Nga hindi ya malabutan sang pila ka bulan may ka-perform na gid kag may ara na gid sang bulong ining COVID-19. Amo ning ginapangamuyo gid naton, no? Kaya aside from that, ang aton sining home quarantine, amo ning sundo naton kay amo ning pinaka-way na gid subong nga makabulig agud hindi maglapta si COVID-19 mga kaksyon. Alright, diri sa Pungsod, Pilipinas karon, medyo nagdamo gid man, no? Nagsaka ang numero sang positive nga cases sining COVID-19. Kami ara na sang 1,546, no? Ang positibo halin sang mga tatlo manong sulod sa tatlo ka semana. Ang patay diri makaksyon naglabot na sa 78 kabilog. Mo nagasaka man siya, no? Diri sa Pungsod, Pilipinas lang na, ha? Nagasaka man siya, no? 78 na, kag may naka-recover na diri nga 42 mga kaksyon. Ti palakpakan naton inikang iban
nagakapauli na sila sinitag sa kapuluyan. Ang grabe nga balita around the world mga kaksyon, because nga ang coronavirus nga ini, ang positive cases sa bugos nga Pilipinas as of today, ang bugos nga kalibutan, mayara na sang 735,145 ka positibo sining nasambit iya nga COVID-19. Grabe, no? Lapit na 1 million kay 735,145. Ang nakarecover diri mga kaksyon, 156,137. 156,137 ang nag-ayo. Ang masubo gidiri nga balita kay ang patay umpisa sa tong Disyembre 31, 2019 hasta subong action hands. Susko Ginoo, tama na. Naglabot na sa 34,807 ang nagkalamatay. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Suliton ko, 34,807 ang nagkalamatay na sining COVID-19. Mga kaksyon, grabe kasubo, no? Ang patay sa Italy, amoning lalagid subong, ang patay sa Italy subong, naglambot na action hands sa 10,777 o kon 79. 10,779 ang patay sa Italy. Ginasundan ini siya sang Spain mga kaksyon nga may ara sang 7,340. 7,340. Nagasunod diri ang China. Amo ni pinaka-mainland, amo ning ginhalinan gid sining COVID-19. Ang pungsod China subong may ara lang sang 3,304. Why na gid nagsaka pang ilaw sining fatality dito. Nagasunod karon diri mga kaksyon, ang France may 2,606. Ang USA may ara sang 2,489. Grabe man, no? Ang UK naman may ara sang 1,222 o kon 28. Ang Germany may 541. Ang Switzerland may ara sang ang Belgium may ara sang 513. Ang Switzerland may 312. Netherlands may ara sang 771. Ang South Korea 158. Ang Turkey naman 131. Austria may ara sang 108. Ang Portugal, 119. Ang Brazil, mga kaksyon, 136. Ang Sweden, may ara sang 110. Ang napanglawag ko, medyo damo-damo na gini. Ang Indonesia naman niya may 122, no? Ang Finland may, 11 lang ila, no? Ang iba, ang the rest, may ara sang, ang Egypt may 40 na ganito. Ang Iraq may 42. Ang Algeria, may ara sang 31. Ang Hungary, may ara sang 15. And the rest mga gulogagmay mga kaksyon. Ang San Marino 22, no? Albania 11, may ara man to sa ila. And the rest mga dumot-dugbo na gid lang, no? Dito sa India mga kaksyon, ang natabo kundi nag-lockdown sila sa India. Ang mga tao to way nagpatis pulis. Paglabay sa mga patrol cars ang pulis, pinanghaboy niliyak bato. Ay nano nga sitwasyon. Hindi islang mati. Subong, amo ning dako nga problema gid dito, no? Sa nasambit iyang lugar mga kaksyon. Kiti, kabalo ka, ining ginhimo karon sa aton diring enhanced community quarantine mga kaksyon. Actually, India gani may patay nga 29, malang gani gamay malang ila, 1,071 ang confirmed cases nila. Pero nag-lockdown to sila. Pinanghaboy to slak bato mga pulis to. So, sulito naton, inang enhanced community quarantine subong. Sulito naton pagplaster sa inyo para may diyak kamo ano. Kaya iba nagareklamo pa. Ang bulong wala. May bulong no? So, kung hindi kita magpahimuyong sa aton sinitag sa kamapuluyan, si COVID-19 virus nga ini, padayon ini nga nagalaton sa kung sino nga matapikan niya. Ang aton mga frontliners, especially sa mga hospital naton, mga nurses naton, mga doktor naton, amo ni silang grabe gid ang trabaho nila. Imagine mo na nga tubangon ng positive na, no?
di kita gusto abot ang punto na magkalaubos ni sila kapugday manda. Kay tinamo na nagpositive ganiyo, tinagapag-quarantine man sila, hindi sila katrabaho na. So, kung ginapapahimuyong kita sa aton puloyan, pahimuyong. Amola ni ang mabulig naton sa ila. So, dito, tingin sa inyo, amola ni mabulig ta sa ila. Kay kung mapapas, kag ma-identify, kag ma-locate ang sino pa ginang iban dira within 14 days, nga nagabatsyag, amula na sila kadamuon na lang, di na magdamo pa. That's why ginapahimunong kamo, no? So may nagareklamo pa. Dapat hindi na ta magreklamo. Kay ang makabinipisyo sini, subong medyo nagasuffer maginta, no? Kay ti, una-una, ang panggiho naton limitado. Kulang ang aton sining oras sa ginatawag naton yung chimpo naton lang ang makalibot kita para makapangita sa kinawala. Aminadong halos tanan, bisan mga public officials naton galibog ni ulo nila, no? Pero ti dapat sundon tani. Kay kon pabayaan tani, hasta san-o nga sagi na lang tayo kapang mass action hands, no? Hasta san-o nga sagi na lang tayo pang alcohol, hindi ta sigurado sang tupad tada, ang katubang tada kay base may COVID-19 ni. Dibla? Susubong, ginatagan kita 15 dias nga makapahimuyong, and after that, mga muyo kita nga pagkatapos ang 15 dias nga ini, pagbugtaw naton, makasinggit na kita nga salamat Ginoo kay nadula na si COVID-19, mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Last 7:16. Aksyon Firing Line. Unahon ko lang sa aksyon dyan sa patrol, no? Kay ini kinanglan naton nga i-inform ang mga utod naton kung ano nga mga barangay, kaganuman nga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental, ang ginpaidalom or iga-rekomendar nga ipaidalom pa sa hot zone kag extreme community quarantine, no? Ano ini mga barangay kag banwa, syudad para at least may ideya kamo dira subong. Kag ano man ang rason nga ang himuod ini sa inyo. Ini additional nga trabaho ini sa aton mga barangay opisyal. Pero suliton ko, bisan dugang ni nga trabaho, diri man naton makit-an man kag matakos naton kung ano ang serbisyo publiko ni kapitan kani kagawad, kung ano kamo katrabahuso bilang public official. Hindi lang ni kay pagtilaw sa aton nga mga sibilyan, subong pati kamo ginatilawan man kung ano ginang inyo sini abilidad sa trabaho nga kamos barangay. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Last 7 mga kaksyon sa aton nga pagpangalagan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. We have Action Jan Diaz, Action Jan, may gabi. Mayong gabi Aksyon Bray, kag sa tantanan nga mga ka-aksyon, wala naging palawig pa sang gobyerno provincial ining enhanced community quarantine. Sila gilayon ang naghimuan sang dugang nga tikang o kunabi pilaman ka mga development sa ila naman ring plano agod nga matapna ka mapunggan ang paglapta sa ginatawag Aksyon Bray nga coronavirus disease o COVID-19. Kay kaina sa ginpatigayon nga press conference upod si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson kagyara man na presensya ni Negros Occidental Provincial Consultant for Economic Affairs kag anay Congressman Albi Benitez. Ilagin palayag ang dugang nga plano sa gobyerno provincial Aksyon Bray, especially kung pagdapna sa COVID-19 ang pagambalan. Atensyon sa mga areas o kung lugar kay bangod nga mayara sa 58 ka mga specific areas o kung lugar sa probinsya sa Negros Occidental nga ginrekomendar sa Provincial Task Force nga ipaidalom sa ginatawag nga hot zone o kung ang ginatawag nga extreme community quarantine. Ang iya equivalent in Aksyon Bray, although amo ni kay ng term nga gingamit, terminolohiya nga gingamit ni Kong Albi Benitez, ginatawag niya siya kuno nga total lockdown. Pero Okay. sa Action media, Jan, Aksyon Bray, I'm sorry, klarohon ta ang hot zone kag ining or diri na lang ta sa extreme community quarantine. Unfortunately, tawag sinis total lockdown man sa gyapon. doon mo man sa Japon ang tawag Aksyon Bray. Aha. Pero on technical term, ang ginagamit nga terminolohiya is hot
zone, bangod may reason sa likod sini. Yes. Kaya di ko magambal ka lang sumbray nga lockdown, kung baga mabalambit gusto lang tap na on, lockdown siya. Although wala sa isa ka lugar abi kaso, kay gusto nga para hindi mag-lockdown dito, lockdown sa Japan Agsumbrey. O gani lang kay may rason sa likod sini, amo naging tawag siya nga hot zone. Kay sa word pa lang hot nga lugar, no? Mainit na. Init nga lugar Agsumbrey. 58 specific. Magsiling ka specific, it's either isa lang gid ka purok, isa ka barangay, isa ka zone, or isa ka village or subdivision. Kung silingon, hindi tanan or bilog nga LGU or banwa or sudad. Yes. Ang ihat zone Agsumbrey. May isa lang dra ka specific. Okay, action dyan, dali ilang klarohon ta ha. Like for example, sa isa ka barangay. Sa isa ka barangay, barangay 1AB, may purok siya bing dira lang na itudlo nga hadzon or the whole barangay? Yes, Agsumbrey. So na, isa lang ka purok, let's say. Example, may purok 1 sa isa ka banwa. Okay. Ang gilista nga hot zone, purok 1, ang purok 1 lang niya ang hot zone. Okay. Kag ang extreme community quarantine. Okay. Si purok number 2, number 3, number 4, enhanced community quarantine lang sila gihapon Agsumbrey. Okay, ang ini nga lugar posible may mga rason kung nga ini sila ginpaidalom sina base may ara sang PUI dira may PUM. Anyways, action dyan, go ahead, explain abi action dyan. Go, mamati ka ha. Ang rason sa likod sa pagpaidalom Agsumbrey sang extreme community quarantine o hot zone, bagod ining mga lugar, mayari ni sila isa, which isa lang ka record sang person under investigation or PUI, isa ka record sang positive case o kung positibo nga kaso sang coronavirus 19 o kung 5 Agsumbrey ka mga person under monitoring o kung PUM. Sa liwat ang rason sa pagpaidalom sa lugar sa hot zone, kung may isa ka kaso sang COVID-19, may isa lang ka pa person under investigation o kung 5 ka mga person under monitoring, automatically Agsumbrey, ginpaidalom nila sa ginatawag nga hot zone or extreme community quarantine. Okay. Ang ma-implement sa hot zone or extreme community quarantine ang local government unit or LGU Agsumbrey. Ini ang nag-recommend sini pero ang guaya is gin-enforce, meaning recommended to enforce Agsumbrey na ipatuman nila. Meaning ipatuman kini ka LGU. Sila lang gali ang ma-determine kung saan dapat galing kayang hingyo lang ka gobyerno provincial, automatically Agsumbrey. Okay, action dyan. Action dyan, sorry gid kay gusto tani klarohon kay ba sigurado ko reklamo na may no. Magambal kita nga PUI, person under investigation. Ina nga tawo ara sa ospital, no? Kay person under investigation. Ang person under monitoring naman niya, ara gid sila mismo sa sila nga purok nga gina-monitor sila action dyan. Para klaro, no? Action dyan? Yes, Agsumbrey, no? Okay. Amo na sa nga ara abisi mo lugar, gina-monitor ka. Basta maglima na, i-consider nila ang hot zone. Karon ang matabo Agsumbrey mo sini. Antes kaya tag ang lugar nga may mga extreme hot zone or extreme community quarantine or hot zone, ang enhanced community quarantine, di ba lang sabi na nagpanagtag sang quarantine pass sa isa ka miyembro sang household or pamilya kaya mo ni ginapanugutan o kung ginagaan pribilehiyo nga makapamakal sang kinanglanon sa sulod sang pulian or makatravel or may makatuan Agsumbrey nga emerensya o importante. Importante, kapyot mong imong quarantine pass, ikaw ang autorisado, kaya kung isikyaron sa mga kapulisan, may pakita ka. Amo rin sa enhanced community quarantine. Sa extreme community quarantine, tanan nga pribilehiyo, ang quarantine pass nimo suspendido, bot silingon, hindi mo na magamit. Ikadua, hindi na kamo allowed ni isa ka miyembro sa pamilya nga makagwa Agsumbrey kag makapamakal. In short, lockdown gid siya gyapon. Lockdown kita gyapon Agsumbrey. Okay. Karon anong matabo dito mambal bigi ba reklamo na nga di anong pagkaon namon anong kaon namon tagiban pa. Ini Agsumbrey kulo na naman ka barangay or ka local government unit. So sila na Agsumbrey ang manglibot sa mga panimalay kung ano mga social services nga posible nila mahatag sa sining nga mga lugar o sa isa ka subdivision or purok or village Agsumbrey. Okay, klaro katama ha nga kon mag-extreme kamo da, hindi na kamo kagwa da, suspendidong inyo sini nga barangay pass nga o kon quarantine pass nyo,
pero si barangay amo ang magadulong sang inyo food or pagkaon dira action dyan. Yes, Action Bray. Ang effectivity sining extreme community quarantine mag-take effect siya upon the order or implementation mismo sa LGU. Panagambal na ang local civic executive ko ng alkalde, okay, extreme quarantine na ding lugar, hindi na ka pwede kagawa, amo na ng time magsabay nga nag-start. Sana naman sa matapos? Matapos siya on the last day, initially, according to Lacson, Governor Lacson, sa last day man nagsumbray sang enhanced community quarantine sa Abril 14 or until further notice kung kinahanglan. Okay. So, amo man nagsumbray ang range niya. Karon, ano ining mga lugar? Tandaliwat, ining mga lugar may mga PUI, PUM, or may positive case. Action dyan. Action Bray? Klarohon tala ni sa aton nga mga tagpalamati ini sa Negros Occidental wala labot ang Bacolod diriya. Negros Occidental kag hindi kamo dapat mahadlok sini kay wala ini sang positive dira sa inyo nga lugar. May mga person under investigation lang kag PUM action dyan. Yes, Action Bray, exactly, no? And ining lugar, amo ring mga masunod. Pamati sa tumakal. So may mga area or barangay lang ginbutang sumbay kaya kina-check pa nila ini. Pero may alagay specific. Sa area na naton ang syudad sang Bago may consent ka mga person under investigation. Ang area nga ipaidalom sa hot zone, Purok, Kamatis, Barangay Pakol. Liwat, Purok, Kamatis, Barangay Pakol. Block 12, it's San Esteban Subdivision, Phase 4, Barangay Lagasan. San Esteban Subdivision, Phase 4, Barangay Lagasan. San Esteban Subdivision, Phase 2, Barangay Lagasan. Purok Masinadyahon, Barangay Lagasan. Purok Canlaon, Barangay Don George Araneta. Purok Violetas, Barangay Balingasag. Purok Kalubihan, Barangay Tabunan. Purok Kalubihan, Barangay Bakong. Purok Humay, Barangay Napoles. Purok Humay, Maria Elena, Barangay Dulao. Amo tong mga lugar action by specific na lugar sa Surad sang Bago. Sa Baluasang Binalbagan, may duwa. Zone 4, Barangay Payao. At Sitio Pukatod, Barangay Payao, Aksambray. Ang Binalbagan, may tatlo tanan ini ka mga person under investigation. Sa Sudad sang Cadiz, may ari diri mga anom ka lugar. Hacienda Hortensa, Barangay Daga, Barangay Bangkiruhan, wala na specific na lugar, depende ni kuno ang subay, clarify ni nila no, sa local government unit. May araman sa may Barangay Daga B, sa Barangay Kaduhaan, Barangay Kabahog, kag Barangay 6. Diba? Barangay Hacienda Hortensa, Barangay Daga, Barangay Bangkiruhan, Barangay Daga B, Barangay Kaduhaan, Barangay Kabahog, kag Barangay Zone 6. Sa Banwa naman sa Calatrava nga may tatlo tanan ka mga person under investigation, may ari siyang bray sa proper Barangay Lemery. Sitio Tunga, Barangay Bantayanon. Sitio Paraiso, Barangay Refugio. Sa area naman sa Banwa sa Ibibagalona nga may nauna na sumbray nga gintay dalom sa hot zone. Amo tong area no sa Purok Mahusay, Barangay 2, kagag isang Purok Malonggay, Barangay Action dyan, balikan to Calatrava, barangay ano to? Proper Barangay Lemery. Sitio Tunga, Barangay Bantayanon. Kag Sitio Paraiso, Barangay Refugio. Di na refugio, guro? Sige, check ta lang, basta hindi na sa refugio mo. Yes, Refoyho, action dyan. Refoyho. Refoyho, Refoyho, magpulungan. Sige. Yes, action dyan. Himamaylan, may ari diri 4 ka mga lugar o barangay. Kay may 8 ka mga person under investigation. Nautod sa action dyan, balikan naton sini Matirian Makaksyon. Atensyon sa sining mga barangay ha, kag mga purok among ang subject sining extreme community quarantine, no? I-suspender ang inyo sining barangay pass. Action dyan, go ahead. Yes, Sambray, ang padayon naton. Surad sa Himamaylan, may 8 ka mga person under investigation. Kaya may 4 man ka mga lugar kay paidalom sa hot zone. Ang maning area sa Barangay 2, Barangay Karabalan, Barangay Sarait,
kag barangay Talaban. Sa bano naman sang Kinigaran, mayari direksyon day 7 gid ka mga barangay. Kay may 12 tanan diri ka mga person under investigation. Amo ning barangay 2, barangay Kambugsa, barangay Gargato, barangay Miranda, barangay Nanunga, barangay Patikwe, kag barangay Pilar. Sa Banwa San Isabela, may isa gid lamang ka person under investigation kag isa man diri ka lugar ay paidalom sa red zone. Amo ning area sang barangay Kansalongon. Sa Banwa sa Moises Padilla, may ari direksyon Bray 5 ka mga lugar kay paidalom sa at zone. Kaya anom sila tanan diri ka mga person under investigation. Amo ning area sa barangay 1, barangay 4, barangay Inulingan, barangay Magalyon Cadre, kag barangay Montilla. Sa Banwa sang Pontevedra, may 2 ka mga barangay, kaya may 2 man sila ka mga person under investigation. Amo ning barangay 1 Poblacion, kag barangay Gomez. Sa siyudad sang San Carlos sa Sumbray, madamo-damo ini kay may 18 sila ka mga person under investigation. Amo ning S. Carmona Street, Zone 1, Barangay 6, St. Vincent Subdivision, Barangay 1, Barangay Quezon, Proper Nataban, Sitio Sangay Nataban, Sitio Agmaula Nataban, Margarita Village, Barangay 2, New Era Street, Barangay 2, Kabagtasan, Barangay Kudkod, Purok Lubay, Barangay 1, Fatima Village, Barangay Rizal, Sitio Turuso, Barangay Buluangan. So managsumbay mga lugar sa surad sang San Carlos. Buluwangan, action dyan Buluwangan. Buluangan. Buluwangan, barangay Nataban. Okay lang, action dyan. Go ahead lang. Sa Banwa magsumbray sang Tuboso, doon naka-extreme o kung naka-lockdown na gito yung sumbray, pinalaman to kadlaw, pero sila niya ma-follow sa order ang specific lugar. Nga lugar ang sumbray, sila tawag na hot zone or extreme community quarantine. Isa lang to ilang PUI, kagini sa area sa Sitio Maligon, Barangay Bandila. Sa Banwa naman sa Valladolid, 3 ka mga lugar man. Amo ning Barangay Bayabas, Barangay Palaka, kag Barangay Tabaw Proper. Nga may 3 ka mga person under investigation. Amo na action ba yung mga lugar nga ipaidalom sa hot zone o kung ito atong extreme community quarantine. Yari si Governor Jose Eugenio sa Lacson sa konfirmasyon. Provincial Incident Management Team has has made this recommendation to enforce an extreme quarantine and to declare hot zones in area where there is at least 1 COVID positive patient or 1 person under investigation or at least 5 persons under monitoring. This recommendation may apply. Okay. These LGUs were also provided with specific barangays or specific puroks so that the local chief executives can be guided. Asubay si Governor Lacson. Karon pinagpatag rin si Provincial Consultant for Economic Affairs and former Congressman Albi Benitez nga ang rason sini sa likod kay bangod ang sumbray ang balyati hindi makitaan ining virus. Miski sinupad ang ilaw mga makagwa kagang problema dira kung may PUI sa isa ka lugar delikado mas gyapon. Kung naluya ginagsumbray nga ma-flatten ang curve sang data sining gratong naton nga coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental. Pinakamahal nga tika nga sumbray nga kontrolon ang mga nagagwa sulod, ang mga nagalambihong nga mga individual. Ang iyo na lang rin ni Benitez sa pumuluyo magkooperar. Kaya sulod sa 14 kadlaw, kung gusto ko nagsumbray nga gilayon matapos ang iniman nga ginatawag nga problema or pandemic, dapat ang tanan magkooperar gid ang sundayan. Gusto gida. Alex Sumbay, si former Congressman Albi Benitez. Remember, our enhanced community quarantine started today and it will last for 14 days. It is very important that this next 2 weeks, the 14 days, we'll have to make it count. And the only way this thing will be effective if kuntanan kita kasunod sang atong mga directives.
And for us to be able to get back to our normal lives, we really have to follow ang mga directives that was set forth by the executive order regarding our ECQ. Now, we also understand that the virus is invisible, and study shows that 80% of transmission are actually being done by asymptomatic persons. Na mga tao nga wala kabalo that they are the carrier. So we are making extra measures, and we are adopting extra measures so that we can prevent the transmission of this virus, so that we can get back to our normal lives as soon as possible. So aside from the enhanced community quarantine, we have suggested sa IMT to declare extreme community quarantine in areas where there are PUIs. Hindi lang positive. Basta may PUI gani siya, we will declare them as hot zones. And once declared as hot zones, all exemptions granted under the ECQ directive shall be suspended. So we will now say, nga kung hot zones ka, we will now suspend your quarantine pass. We will make sure that it is properly monitored by the local government. We will ensure that nobody leaves home. Home quarantine again. Total lockdown ni sila by having basic necessities delivered sa ila. And on top of that, we will enjoin ang atong mga pumuluyo to have themselves following ang atong mga guidelines kay maghalong. We will disseminate this to the media ang tanan nga mga barangays that have PUIs. Although all PUIs subong, as the governor has mentioned, dalon na sa aton mga quarantine facilities so that they can be tested. Action Bayan si former Congressman Albi Benitez. Iadrigin patag nga tambal ni Governor Bong Lacson, tanan nga mga person under investigation nga iban abi naka self-quarantine, iban admit sumbray, dalon ini sila tanan sa ginatawag nga PUI quarantine area. But siningon kung nagka-hudson ang lugar, expected ang sumbray nga within that particular range nga adlaw, kunin adlaw nga naka-hudson, wala na sa lugar ninyo ang PUI na. Kay matahosin ni Dre, umpisa buwas nga adlaw, i-transport na sila pang bailin sa ginatawag nga person under investigation o kung PUI quarantine area kung sa indicto sila sumbay, i-closely monitor sa mga otoridad. Dito sila i-check, dito man sila maka-conduct possible sang test sa sumbay, tugtog nga mag-ayo kag madula ang symptoms so iba pag nga matest sa sumbay kung tatagayan sila nga mag-negative din sila sa ginatawag naman na coronavirus disease. Dito sila dalon, dito sila sumbay i-house sa ED Magalona Yolanda Housing Project. Abal na mo na puslan magaling housing project sa ED Magalona. Kay Dr. Sumbray, sa ED Magalona Yolanda Housing Project, may 210 na tanan ka mga unit. Meaning 210 ka mga balay-balay. Ang kada isa ka PUI, paistaron temporaryo sa isa ak Sumbray ka unit. Okay. Kasi wala sa iban nga upod. Kaya para wala may maglaptado, isolated sa Japon. So tanan nga mga PUI sa tanan nga lugar, information na ton, dikto to na sila tanan dalon, dikto sila i-monitor. Sini ang lugar hindi sa ED Magalona, Yolanda Housing Project, dikto rin sa may barangay Santo Niño, Banwas ang ED Magalona ag Sumbray. Mapaamtang ditong gobyerno provincial sang 210 ka mga hiligdaan or beds. May thermal gun scanners, dito nga ipaplastal, may mga communication equipment, kompleto man ko na sa PPEs, may mga emergency medicine and supplies, may hygiene kits, kag ang pagkaon i-provide man ka Kapitolyo Provincial. May mga staff quarters, kay butang utilities, kitchen food preparation area, may mga garbage disposal kag ambulance nga standby. May nurses dito nga deploy,
may admin staff, may security staff, may mga doktor, kag utility workers action, Brian. So bali bukas na kampisa dito nga magkapakadulong ang tanan nga mga PUIs kag dito action Brian sila tanan i-check. Ang bagay ni Governor Lacson, ini para good hindi na gid maglataw wala to ibang contact action Brian sa tagsa nila ka mga lugar, ini mga PUIs kag sila na mismo mapapo sa ilang nga ma-check ang monitor. And because of this, automatic nagsumbay ining Yolanda Housing Project dala sa banos sa Ibi Magalona maipaydalo man o makonsiderar naman bilang isa ka hot zone o ipaydalo extreme community quarantine kung sa din hindi pwede kakatop karito ang ibang mga individual ang mga PUI magatiner so sulod sila tagsaman ka mga puloyan. Action dyan, Yes, sir, may figures kada kung pila ka PUIs kitas Negros as of today na? As of today, Action Bray, ang PUI kay Kimiara 11 sa Passport, tatlo sa Binalbagan, all in all, madalagan sa 14, dito sa Cadiz, Action Bray 21, 24, tatlo sa Calatrava, tatlo sa Ibi Magalona. Initially, no, duwa sa Ibi Magalona, so madalaga na sa mga 27, 35, Budamudama 47, may isa sa may Isabela 48, Action Bray, before ang sa Moises Padilla, duwa sa Pontevedra 56, sa area naman sang San Carlos may arang kadalagan 18 sa 74 siya, may isa sa Toboso 75, kaya tatlo sa Dulit Action Bray 78. 78 sila initanan sa ospital ni? Yes, may arang Action Bray nga self-quarantine. Okay. That's why i-isolate sila dito sa atong ginmention mga lugar. Yes, Action Bray, sa may Yolanda Housing Project. Okay, may nagapamangkot dari from Kwan Inyo. May nagapamangkot reaction dyan, Todd Action Hands. May nagapamangkot reaction dyan sa may arasang PUI sa San Esteban Phase 2 ini, no? Bago City. Hindi why man kangalan action dyan kung sino na, no? Wala Action Bray. Yes. But at least makaintindi din kami nagpamangkot diri sa aton kung pwede ma-mention ang ngalan. So wala man tangalan, figures lang ginauyatan action dyan. Yes, figures, exacto na Action Bray. So pasensya, sa aton nga maka-action kay based on protocol, wala man gid na bagwas ang PUI. Action Bray, man kita medyo na magit kita sa pagpagawa pa sa list natin verify pa nato ng protocol from DOH kung pwede ni-clear. So nakakuha kita sang go signal at sa kabalo naton nga maka-action nga mo nila lugar pa idalom sila tong naton nga extreme community quarantine or hot zone Action Bray. Yes, ginahalungan tama na yung mga ngalan Manila, area sa Bacolod rin may kapitan nga failan kaso si kapitan. Sa isa ka pa syudad diri sa Negros may mayor di karon nga daw may doktor di nga mga tubang man kaso bangod sa mga protocol lang way nasunod action diyan. So kita diri sa Action Radio kun anong ginahatag nga documents nga mga resources naton ako mga sources naton amo na nang sundo naton. Yes, Action Bray. Yari si Governor Lacson may angot sini. The EB Magalona Yolanda Housing Project is now also designated as a PUI quarantine area and will be provided the following. There will be 210 beds, thermal gun scanners, meals, communication equipment, PPEs, emergency medicine, and supplies and hygiene kits. There will be a staff quarters, utility, that's water and electricity, kitchen, food preparation area, garbage disposal, and ambulance on standby. As for the staffing, we'll have nurse, admin staffs, security, doctors, and utility workers. No? So I think the idea here is that we will group all our recorded PUIs, transfer them to this area in EB Magalona, and then we will monitor them. Okay. The idea is to, if we can control the number of PUIs that we send directly to the hospital, because as it is right now, their cases naman are just, we can consider as mild. Okay. Because they're just showing symptoms,
but cannot be even considered as moderate. Action by si Governor Lacson sa liwat. Yes. Karon Action by may isa pagitali kagin check. May isa ka doktor consultant ngaging consider nga person under investigation. Amo nang kon mention bago lang ano story ni Siman amo ning dito sa northern parts ng Negros. Yes, Sombray. No, ining doktor Sombray, isa ka doktor consultant na lalaki. Ang nagkabot rin sa base sa investigation, nabigyan check na monitoring sang mga otoridad, particularmente na sang Kapitolyo Provincial, nga ining doktor, wala gin mention ko pilang edad dyan si Sombray. Isa yun sa ka-PUI, kay ini ang may travel history sa Metro Manila. Nakabot ini sa may sulad sang Cadiz, to be clear, Sombray, Marso 11. Okay. March 11 nagabot sa, and then nagpaidalom inigilayon sa ginatawag nga self-quarantine sa sulod ang Sombray sang 14 kadlaw. After 14 days, mga March 26, iniyak Sombray ang ma-report kontani sa Cadiz District Hospital. According to Governor Lacson, iniyak Sombray ang ginabisuhan nga magpakonsulta or mag-seek abi medical consultation. Kay bangod ini, that time ang Sombray, may sore throat, but yung gasgad abing tutunlan niya. Ginklaro ni Lacson, ining doktor wala hilanat, kag wala man nagaubo. In March 26, Sabado or rather March 28, Sabado nga adlaw, iniyak Sombray ang nagpaidalom na swab test sa isa naman ka pribadong ospital sa probinsya sa Negros Occidental kag ginalauman sa maabot nga Webes magwa ang resulta sini. Sang sining test sa Sombray. So karon ang gina-check nila subong ang ining doktor wala na naga-report kay bangot ini naga-undergo self-quarantine. Yari si Governor Lacson ng Sombray. Okay, this doctor consultant arrived from Manila March 11, and because automatic, if you come from Manila then, automatic self-quarantine, which the doctor did by not reporting to Cadiz District Hospital. March 26, said doctor reported, but was advised to seek consult, no? Because at that time, the said doctor had a sore throat. Okay, so right there and then, we considered the doctor as a PUI. But I would like to add that while the doctor had sore throat, no fever or cough. Okay. Presently, the said doctor is on self-quarantine. Sombray, si Governor Bong Lacson may angot sinidri. Ang problema din ang Sombray, report nila about sining lugar, makangawa balabasing sa hospital mismo. Ginaklaro ang Sombray ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang na ining doktor wala na dito nakakadtogit sa hospital, wala nakakontak. Balibot nga wala sa self-contact sa iba nga mga personal sa hospital. Kaya ini ang nag-automatically gin-undergo medical or other consultation kag nag-self-quarantine ang Sombray. But silingon, hindi kinanglan nga i-quarantine man to iba nga mga nurses and doktor nga yara dira sa sulod sa hospital kay safe sila kay wala sila contact with the doctor consultant nga ginakabig subong bilang person under investigation. Okay, nag-sore throat siya, tapos may travel history siya, so kung man siya, no, subject yung section dyan, ano? Yes, kay based on protocol ng Governor Lacson ng Sombray, basta may travel history ka, automatically gina PUM ka or PUI. Kaya kaya may symptoms nga isa, so ang Sombray, nag-person under investigation, ining isa ka conductor, consultant, lalaki, ini sa Sombray. Okay. Yan ang Sombray si Dr. Ernel Tumimbang. Report niya during that time, no, right away, kin-advise siya nga self-quarantine. Why gid man siya magsulod na, why man siya mag-direct contact because may history na siya of travel. That's why during that time, automatic, just go home, self-quarantine para hindi na siya mabalik. So, kung ang sa hospital, no, why gid man sang concern kay because why gid man sang direct contact ito. They still doing their job kay waay man sang direct contact na kwan si doktora. So ang aton lang after nga
halin siya sa ospital, why natakabalo sang whereabouts niya, no? Sang iyang mga contacts, which we trace likewise. No? Ginobra taman ng contact tracing. No? Even though nga why siya sang concern sa hospitals, we do contact tracing kung diin siya nagkadto, kung diin siya whereabouts niya. So right now, ara na ang contact tracing sa Sagay and dito siya practice man. So that's why gin-quarantine man ang Sagay ang hospital, no, temporarily for disinfection up to April 5. Ang sabay naman si Dr. Ernel Tumimbang. Yung klaro ya, tig practice sa ibang ng area. Although atong din-mention exact, si Dr. Tumimbang ang nagatag sang lugar. Amo to lugar for disinfection purposes, actually. Dahil sa nga gin-quarantine, or rather gin-quarantine temporarily until April 5, ining isa dara ka lugar sa hospital mismo nga iyaman gina-reportan. Update kita Bray sa kaso ng COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental. Nagdangat na sa 22 ka mga PUI ang nagnegatibo sa coronavirus disease or COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental as of March 29 Bray. No? Kaya ang iba ng result nagabot na, isa lang sa gyapon ang positive sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental, and then may 8 pa ka pending nga result nga ginaulat ang probinsya. May na-pass on na Bray nga 3 ka mga test, and then ginaulat na nila posible within the week maabot ang resulta sining 8 tanan ka mga test abi nga ginpatikayan sa 2 man ka mga persona para mabaluan ang resulta sining Bray. Sa sini nagpanumdom si Governor Lacson sa publiko nga updan kag buligan ang Kapitulo Provincial sa siniman mismo nga mga tika. And finally si Governor Lacson. March 29, we still have 1 COVID positive. The number of negative has increased to 22, and we have pending 8. Out of these 8, there are already 3 who have passed on, but we are still awaiting their results. No? So we cannot be for sure if they are also COVID. Action Bray, amo to si Governor Bong Lacson. Sa dito naman yung serye sa Banwa San Toboso, ginaklaro ni Governor Lacson nga nakaistorya na man sila ni Mayor Richard Dahucos ang Toboso Action Bray. May angot to bala sa gin-implementar nga lockdown sa Bilogya nga Banwa. Kaya bali ni Governor Lacson, gina-allow nila ang Banwa or syudad Action Bray nga mag-conduct o patuman sini as long as reasonable. Kag hindi lang Action Bray mahamper ang transportation sa mga basic commodities. Kaya di may mga report ka naman initially nga meron ko ng mga cargo nga wala ginapanagutan Action Bray. Ang malaking nang-content sige ba Action dyan, may pamangkot diri sa aton, akomodahon tan na lang ni, may nagapamangkot diri, may na-mention nga 2 PUI sa syudad Santa Lisay? Wala. Wala na? Wala Action Bray. Okay, may ara ko no sa FB account ni Mayor Niel Lizares, kuno may 2 ka PUI sa syudad Santa Lisay, duway kuno nato nalawagan diri. Action Bray, ini base sa iya ka Provincial Health Office. And ang aton, amo na maganda ni Gov Lacson, may posibilidad nga madugangan ini kay naga-coordinate pa sila sa local government unit. Okay. Actually, sa record rin natin ng Sumbray, may isa man gani ka lugar nga may-ari sila sa listahan galing kay temporarily ginomit ana iningalan o ang lugar kay gina-verify nila sa LGU Action Bray. Sige. Salamat Action dyan. Yes, alright. Balik-dagikan sa Batol, ang talibot sa Bacolod Action dyan diya. So, nasabitan na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Brian Morden, Action Firing Line. Kompleto nga detalye sa ring press conference sa ring hapon ay may koneksyon sa patigayonon nga extreme community quarantine sa mga purok, sa mga barangay, sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. So may mga PUI kag mayara sa mga PUMs, that's why ginhimo ini para mas malocate pagid ka ma-contain ining si COVID-19. Amo ning gabi nga mga ginpautukan ini mga ka-aksyon sa aton sini mga public officials para hindi lang nga magsalig kita nga may ara na kita sang enhanced community quarantine, okay na kita ginpaidalom pagid nila down to purok na gid mismo para nga hindi naging makalagaw dang mga PUMs naton kag mga PUI nga wala ya na dala sa ospital kundi naka self-quarantine.
Kabalo naman kita subong daan nga may ara sa mga PUM siya nga nagalinagaw lang gihapon. Hindi ina siya pwede. Dapat sundon tani nga mga protokol kag mga pulisa sang gobyerno kay suliton to para ni sa aton tanan. Aw man na kasimpleng ginapayta sang gobyerno ta karon kay daw kadamo guro sa nasiplatan iningaton nga gobyerno probinsyal nga daway lagi nagapati gyapon sining enhanced community quarantine. Makadto na lang tas purok papurukan ta na lang niya para hindi na ginisleya kag gwada kag makit-an tani kon sa resin o dirang posible abi nga magpositive pila kadlaw palayo lang. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sige, may nagpamangkot diri, may connection ini nga suro sa iya, Arya, si Danilo Buscado. Action Brian, good evening. Mangkot lang ko sa akon si Matina naga-monitor kami party sa home quarantine pass. Hindi ko maka-enchende. Kaya diri sa amon barangay, sulod sang area sa barangay kay may store hindi pagbaligyaan kung wala kadalasang home quarantine pass. Of course, amo nang purpose ang ginhatag da kung sinong representante sa inyo kay amo nang ipresentar niya nga siya lang gagwa sa inyo puloy-an kag wala na sang iban pa. Nahangpan mo Sir Danilo Buscado, sir. So kung wala ka sang kaangay sina ang taga-store dira, maihibalo na nisla nga hindi ka mo pagbaligyaan. Kay basig sino lang nagaginawa sa inyo dating purpose sining nasambit kani nga home quarantine pass nga ini, quarantine pass nga ini, nga isa lang ka person of one family ang makagwa dira kag magpamakal. I hope nga mahangpan mo na ang sitwasyon, sir. Ako na nga bulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Maring duwa-dunganon ta para pampabakod sa aton sining lawas mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Pagbalik naton karon standby kamo dira kay kadalag ko sa mga balita with Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may angot mga kaaksyon gihapon, no? Ini may angot nga ang Provincial Administration Building gamiton nga sleeping quarters sa mga health workers naton ka mga frontliners sa COVID-19. Kag ang skeletal force kag work from home nga skema karon implementar man sa Kapitolyo Provincial. Kaluluoy na mga frontliners nato, no? Amo na ni silang garisgo sang kabuhi nila gina-discriminate pa sa mga anong tawag tani sa mga tawo ni di man na naton sila mabasol man action hands, no? Kay ti adlock man sila base tod may COVID-19 ining frontliners nga ini. Pero kon distansya lang yun, that's why ginpatuman ining social and physical distancing gani para nga kung that person nga positive sa COVID-19 hindi iya kamalatnan kay layo ka sa iya mga kaaksyon. Pagbalik naton plus start na niya kay ibang pangabalita sa aton nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ang balitang Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na
maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Agad pa simbanwa, mabugaw nga
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19.
Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa... Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:16. Gina-endorso taman sa inyo mga kaaksyon ang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sa aton sining immune system. Ang Life Extension Coffee Mix naman yung pinakaunang kape mga kaaksyon nga may vitamin D3. Nagapangapi na gid malang kita gamit kita sa Life Extension Coffee Mix. Initanan mga produkto sa Life Extension Philippines nga mawakal sa mga butika or bisita kamo sila sining clinic diri sa Bacolod kon magtapos sa ning enhanced community quarantine dira sa may klinika nila sa may GA Esteban Building, Lacson Street. Ang unhan dira mo ning Lacson, Burgos. Libreng consultation sa mga medical doctors, mga kaaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik sa aton sining pagpangalagad dahil kay check nato nang bing pila ka mga text sa aton sining mga utod mga kaksyon sa sining mga tiniyon para ma-address naman ng ilang mga pamangkot subong iyang gabi no. Lang kay may may ginakuha lang ko diya. Okay. So halin sa kay Josh or Morden diri sa Hinigaran Barangay 2 i-suspend man amon nga quarantine pass ti isan o effective niya. O latulatan nyo lang inyo sa ni kapitan dira kay mapabalo gina sinya. Si Christina Cayaw, mga tiga-ulo mo mong walang kaluoy nga mga frontliners, wala pa kaluoy sa mga frontliners, wala tagipasuon mga kampon. Tublok Lawi, Marshalo, ni ang dapat sa Negros Occidental. Kung mag-amuni nga daw hindi man gyapon magpati mga tawo sang wili kalagaw sakto man aksyon bray. Tidak mo amo naman ang saway sang pulis doon di naman gani makuan gate makaarapal kog sang pulis quiz Actually pulis nato naragid naga-responde gid sila no. Si Angie T. sa Luna, good evening Sir Bry. Ang mga quarantine sa mga bukal tagaan pud na sila quarantine pass if igawas nila. Posible tagaan gina sila. Kay ti tapos naman sila mo. Si Taj Yona Ruiz Amar, salamat. Ricky Angelo Arroyo, good evening. So Brian, monitor lang kami ni gali sa imwa. Programa B-Boy Royo ni gali sang Dumaguete City. Kumusta ka muna? Ophelia Galiro RC. Action Brian watching live. Isabella, Jovelyn, Isabel, Shelian, and Eliha. Si Little Sibuan, naga-monitor man.
Amangkot lang ko bray pila na ang positive na PUIs sa Bacolod thanks Action Radio. Sa Bacolod 4, sa Negros 1. Ray Tixon, Action Bray sa FB account. Okay, nabasa ko na kina. Sige. Las 8:19. This time, i-check natin sa action na Marlon na Hinabiya, gikan sa Kapitolyo Provincial. Action an, basi ma-facilitate action an. Sinimat din yun. Check natin, ano? Okay. Action Bray, pasalamat ko sa Tixorgy family nang hatag sang relief goods diri sa Barangay Robles, La Castellana. God bless. Good heart, sa good heart. Greetings came from Elena Villayases. Good evening, Action Bray. Diri sa Amon Purok sa Sagrado 2, Barangay Estefania. Kadamo tigas ang ulo, wala pati sang enhanced community quarantine. Ara sagwa galagaw pa bilog purok, wala man sang gasaway. Dapat malibot na ning mga kapitan ta, mga barangay tanod. Hambal sang pulis, dapat ang barangay kapitan ta among may una nga poder nga maglibot diri ka magpangsaway. Kung hindi nagin man sarangan, amo na nang pagresponde sang pulis. Bot nga mga tawo diri nga mga tig-agi na, no? Good evening, Action Radio. Nagagamugi na Libertad Market bangod sa Xerox copy kuno nga quarantine pass. Kagang iba nakakuha man sang bugas, sardinas, noodles, kami waay nano man concern lang ako diri man silingan. Abi, ninyo action gid kami kay madasig mga action. Na-resolve na sa mansilingan actually kinasang aga. Hindi na siya photocopy gid, no? Raiso ina siya, no? Na kuha na siya. Na-resolve na nakabalo ng pulis na dira kag si kapitan kuha naman nagpirma istoryahan na tanan pating interagency diri sa Bacolod. Pwede na siya mabaton mga ka-action. Capital Reports. Sa Simaterian, may action Marlon Hinabi. Action Mar, may gabi. Action na bray, mayara sang talana ang gobyerno provincial sa Negros Occidental, sleeping quarters kani siya sa mga doktor, mga health workers kag kalakip na ang mga frontliners nga marikaron ang nagapaningguha nga bulikan ng mga pasyente nga nagabatsag sa sintomas sang COVID-19. Ang sleeping quarters ara sa area sang provincial administration nga building ining paklada sa sulod kay kadamo na sang mga talatapan ng opisina nga way na subong ginatrabahoan kay again or subject ina siya sa demolition kay amo na ang patukuran sa bilyones pesos nga istruktura ako na proyekto sa dalam sang private public partnership nga project. So ining sleeping quarters ang pwede nga maka-tener diri among mga doktor, nurses, halin sa Doña Corazon Luxen Montalbano Memorial Regional Hospital. Siguro damo-damo dari gid kalabanan magahalin sila kaya ang iba nagson na maray nagapuli ba ni sa layo-layo nga lugar. Pwede man diri makatener ang mga doktor kag nurses halin sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa sunod sang Silay. Kag taran nga mga district hospital sa Bugos nga Negros Occidental. May kaugalingon nga kusina, may ara sang aircon, kag may free nga wifi action na bray para at least mangin mahapos man ang ila sa di nga paghulag. Sleeping quarters, may mga folding beds na kay nato nga naka-plaster. Ang kapasidad sila mga 89 ka mga tao. Pero hindi na sila sa isa lang ka lugar kon kwarto. Kay sabahin sang GAM o kon GAM office. Mayara sang 15 ka mga folding beds. Capacity, sa nasalinta na, aircon, may kitchen kag may wifi. Sabahin sang General Services Office akong GSO nga talatapan, may 27 ka mga folding bed. Pag may ara sang kaugalingon nga conference table
may ara sang 51 pagid ka mga folding bed nga naka-reserba. So, sleeping quarters, amo man yung action bray sa natabo bala sa bayan sa Riverside Medical Center in tigan-an man sila to sang sleeping quarters o kon palahuwayan nila. Parang maarupawan man nila siling kakulba kag kabalaka matapos nga daw gin bully ang kalaban ng mga staff nila when nagpasakay bagod man sang duda siling COVID-19. So meaning ang Riverside nag-provide action bar sa ila subong? Lumay nursing school sa likod dira sila temporaryo action na bray agin partner depende kung magtinera sila ang ibang action braya wala man niya siling naghalin gid sila sa mga boarding houses or dormitory mo. Hindi man tanan nga mga landlord or landlady ginapahalin sila. Kay may iban nga mga doktor sa hospital disbo nga do ay gid provide bisan bisan sa lakyan na lang sa ila nga mga nurses way man kulo kwarto. Ay sus ko. Yes. Oo. At least na solusolbar ga one problema kag ginakabalag-an balik sang hospital staff sa Riverside Medical Center. Samtang Kapitolyo Provincial kaina kung ano kataway sa dalan, kataway sa mga talatapat yan sa Provincial Capitol Building, kaya ginimplementar naman ang ginatawag na skeletal workforce, tag ining work from home scheme. Balay na, duwan isa, skeletal workforce kag work from home scheme. Ang mga empleyada nga nagapuli layo nga lugar outside Bacolod dito na lang sila ginpatiner sila sa ning balay. Kag kung may mga pilirmahan, mga talapuson, ginatawagan lang sila sumbray. Kag kung importante nga dalalon nga papeles be, kinadulong din sila sa ning panibalay. Ang mga may edad may kinabatyag respiratory sa lughan, may balatian, amo na sila. Ang gin-abisuhan, una, ni Governor Lacson, na hindi na lang anay mag-duty sa baylo, sa balay lang amo kubra. Pero sige-sige gihapon ang ilang sari nga sweldo. Ang confirmation sari, ari siya Progressive Alliance of Capital Employees o konpay spokesperson Renelo Lastiere. The under Executive Order 2020, those who are residents of Bacolod City are deemed to be on the skeletal force, but those outside are advised work at home system. Si Renelo Lastiere ang spokesperson ng case. Amanin nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksanyo aksyon na Marlon Halupaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa Action Bar, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Naman ang mga updates subong at least nga ton sa mga frontliners na kitaan kag nahatagan sang kasulbaran ng ila sa nga problema. Atong taga Riverside nga hindi pasakyon sa e-bike, tricycle, taxi, may mga jeepneys pa nga di pasayro nga nagablibad sila pati ila sining landlord kang landlady ginapahalin sa dormitoryo nila. Grabe man kasakit, no? Galing kay hindi taman gani sa nambal ko na kina, hindi taman ni mabaso lang amo nga mga tao man. Pero ti sa mo sining nga krisis pwede mo lang i-adjust dang ila sining kaugalingon nga ma'am ulo adjust ka lang gamay kay sa Riverside kagali. Da mo na bla. May ilaya, gin-discriminate dayon ang mga tao to, hindi mapasakay. Basi pang patinan ka mo sa mga frontliners, gini kag kumadula si COVID. Plakadlaw, basi mga hospital ka mo kag hindi maka mo pagsapakon sa hospital nung nuwabe. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Kamay pa nga dilan tayo magpulambot sa punto ang musina kay sa sinema panahon sila niya ang mga heroes naton, nurses, mga doctors naton, ang mga medical technologies naton sa hospital, mga utility mga security guard ng ara sa hospital, kay ara gida tanan-tanan mahakluan gina nila dang kung sinong may positive kag anong mga PUI mga attendant nila halos taranda pating ila sini nga manog laba action hands ang mga punda kag mga habol sa mga kama nila amo ni mga heroes naton subong. Why na sang iban pa, no? So dapat i-kwanon tani sila, ipalanggaon tani sila. Hindi tani sila pag i-diskriminar dayon kung anong mga
discrimination da. Kay kabalo ka, downgrade man ni sa ilang huna-huna, kay basi mag-give up ni sila. Ti ano na lang kahimtang tani karon kung mag-alalatras na lang ni sila bangod dira pa lang mismo nga kadulaan na sila sa gana. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ginaindor sa taban sa inyo maka-aksyon ang DTX 500. Ako ni bulig sa aton sining alawas labi na gid ko naga-suffer kada sang sugar. Mag DTX 500 na kompleto man management liver detox kag iban pa nga maka-detoxified ra si mo sining alawas ining DTX 500 mga ka-aksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon firing line. Gina-try ko nang makontak karon si Barangay Handumanan Kapitan Ricardo Danoy. No, sining isa ka nabato na ton nga reklamo nga iya isa ka worker sang Barangay Handumanan nagpanghatag sang home quarantine pass sa iya siniployan nga 3 bilog iya. Way sa kasabat aksyonan busy off agin patay ni sige okay lang. Kapitan Danoy kap ga tawag kami da subong. Naka-off ang imong cellphone kay dapat i-explicar mo niya sa mga tagahandumanan kay ang imo sa ni worker dira nga ang may 3 iya sa sulod sa puloy-an, may 3 iya ka quarantine pass paano ini nakalusot. Karon kun di ka i-explicar di kap kag padayon ang circulation sining nasambit iyang reklamo sa social media kag kay ina sa initial naton nga istoryahanay gina nag-ako kagid man nga ining nasambit iyang worker mo naghimo gid man sini ti kap nagatawag kami si mo da kapa alain nga number gatawag da off na ay naano man is Kapitan Danoy duway ka man niya inmo inistoryahan iya man. Aksyon Brian Morden. Aksyon firing line. May pagrusugoon tay mga tao daw sa Handumanan nga liog ta arana. Aran is Kapitan Danoy. Explicar tali temprano pa kay para ginapatay agad. Okay, Handumanan people, si Barangay Kapitan Ricardo Danoy may worker. Ang isa ya ka worker nag-provide sang quarantine pass 3 kabilog sa isa nila kapamilya. Na dapat sa isa ka family isa gid lang kabilog. May inisyal nga pathag si Kapitan Danoy to nga way siya kunok balo. Ti ginakigan niya na ni kuno, ginkuha niya na ni ang mga quarantine pass nga ini. Ti diin gali gaagi yang tanan-tanan kapman. Nagpirma ka lang ang 3 kangalan plarihos. Reduction hands. Way kagid katalupangon ang ginipirmahan mo nga 3 ka quarantine pass pareho apelyido kag bana pa sang isa guro bata guro ini. Ti pinirmahan mo karon kay nagkaludakpan. Diba si hindi lang ni isa da sa Handumanan? Sinong way quarantine pass da sa Handumanan? May isa ka balay ito nga gadululubliho, 3 bilog si isak puluyan, no? Aksyon Brian Morden. Aksyon firing line. Manambal naton bla trabaho sa mga kapitan na subong ka mga simple lang gid ni pro. Kay mang provide lagi kamo quarantine pass para mga tao ni makabakal sa ila kinahanglanon sining enhanced community quarantine subong diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ti sa mo sini mawaslik poder kita o quarantine pass lang gina mawaslik poder pagid kita. Tinunto pagid nga obra nano man nga sitwasyon man dapat i-klaruhon ina tanan-tanan kay hindi na pwede yang kamo lang yang magamit sina. How about karong iban dira karon iya? Sigurado ko matalalapod pero unfair na sa iban karon nga isa lang sila kamuya 3 kamo da gasalig kamo nga sa barangay kamo obra pinagusto kamuya kakihad sang quarantine pass da. Pinagusto kamuya dala pa uli sa puloy anyo. Otro maning kapitan nagpirma man nga 3 ka ngalan gali pareho lang isa lang ka sulod puloy ani. Karon gusto nato ni pa-athag niya ni, doon di mo na makontak sa kapitan anong sitwasyon man. Para lang gid nga maklaro tani dayon para matapos ang istorya nakuha mo na gid bala ni Kap o kon waay anong sitwasyon ni karon padayo na lang ni sila ning nagausar sila nasambit nga quarantine pass bisan ga sululubra na ini. Diri ko bimaagi sa piyak biyo kon basi sabton niya ko di. Kaya biya ga paabot sa man tuod mo, no? At least tingan ta tawag dis kapitan spiak nga side do.
Kay para matapos aning istorya ni. Oo. Oho. Nagaring ang number ni Kapitan. Kabay pa nga sabto ni Kapitan Danoy. Kap, hindi ko gusto masabat sa akong babae ha. Ngayon na blang babae ngang number na tawagan mo, out of coverage. Gin-off ni Kapitan. Ate, matyagan ko sa Kapitan, guro gintulirar gining kwan mo. Pating babae ang ining pamilya ni. Sige, tagaan si Chansa. Tagaan si Kapitan Chansa, buwasa. Nga baka sabat sa aton, no? Angot sini, no? Kaya aminado na siya, no? Aminado na siya. Nga may natabo ginman nga amo nito kay siya to nga barangay. Mga ka-aksyon, may natabo ginman to siya barangay. Nga pagwa sining 3 ka quarantine pass nga ini. Dali gid lang ha, kay ginatry ginaton nga malambot si Kapitan. Hindi ta pwede nga, hindi ta sa pasabton kay para bebe. Bebe. Kagina ko ding interview nga pala pamangkot sa iya kay na ho. May isa ka pamilya nga 3 Si Kapitan Danoy niya. Te. May ara na dasi mo ka, Kap? Nakigan ko gani. Nakigan mo na. Kay man isa lang nga dapat ang iyaya kay empleyado sa barangay. Oo. Nagmorto man siya. Ay, sus. Ano? Pinabawi ko to Ay, reporter, babae. Danilo or si Cynthia? Si Cynthia, ang asawa. Pinabawi ko to. Naman. Empleyado ko pa. Ikaw pang ilaya butang sa Hindi ko to nabugay man. Tiyan mo nang hambal Kapitan kagina. Tikap, kumplituhon dungagan tani imo statement tawi. Labugay ko no hambal. Oy, sino ni nagobra nagpanagtag da sang quarantine pass dang isa ka balay da labugay ko nang obra nyo. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Ay nako, quarantine pass lang pero doon nagsinala pang publiko. Las 8:36 pagbalik naton, bayilas Kapitan da. Bayilas ako hindi siya magsabat sa tawag ta. Kay ginpabalota naman ang dumanan nga may pliyada to siya nga 3 yang ila sa sulod sa puluyan nila bala na da sa. Pabalota man isa day LJ nga sululubra galini pinangbawi yaman ko no galing may mata evidence ko nabawi na ginman. Pagbalik naton mga ka-aksyon karon dugay-dugay, hibaluon ta man niyo pinasakay kaso ay panahuman ang pag-away ta sa COVID-19 pero may mga preparation na to file a case ang isa ka kapitan against sa isa man ka kapitan bangod gid lamang sa kutso-kutso nga ini. Nga si Kapitan Kuno Diaz sa Barangay 18 positive sining COVID-19. Tiway man siya kalikapatisting gani. Kara pagbalik nato maplastar ta med Action Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon, endorso ko na ni sa inyo para sa inyo sa eskwelahan, bladason nga mga binulan, magpadulong na kamaging eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Nagatanyag sila sa senior high school tracks academics kangay sa accountancy and business management, humanities and social science, araban ang technical na vocational livelihood, housekeeping NC2, food and beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2 sa First Academy be the first all the way globally. Kag ang First Academy man ma-TESDA accredited din sila. No? Kag pwede ka mo kabisita sa ilang sininga building dira sa may RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or magtawag sa 700-9035. Kay dira mga ka-aksyon, libre ang uniform, pati ang ID. 275 pesos lang ang inyo sininga bulanan. 1,500 ang registration upon enrollment. Magpadulong na, magpa-enroll na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ginaendorso naman sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabalanse ini sa lawas ng tao. Kung sobrang imo sugar, ang imo sininga acid dira, cholesterol, constipation, kag iban pa, i-Evergreen Herbal Capsule na ina. Kuhaan ko sa aksyon din sa Lazar Makaksyon, sinimatiniyon sa City Hall. Dari lang ko sa kay Kapitano, nagpasakay kasop lang kadlaw niyo. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon din lang tabo man. Aksyon na Bray, subong taring adlaw, iga padala ni punong barangay Madrin Diaz, ang barangay 18, ang letter complaint sa DILG Bacolod. O galing subong adlaw aksyon Bray, close no, ang tatapan sa DILG. Ang reklamo dari ni Kapitan Diaz aksyon Bray, address ini or again sa punong barangay man, sang barangay 35, nga si Kapitan Ruben Miranda aksyon Bray, nga allegedly, ang aligasyon din ni Kapitan Diaz, nga nagpalapta Siyempre, sang misinformation akon fake news no nga allegedly positive si Kapitan Diaz sa COVID-19. Action na Brian. Hindi na lahog yung allegation action day la. Correct, Action Brian. So sa interview naton kay Kapitan Diaz, no, siya ang iya sininga mga pamilya, mga residente kag pila ka mga kilala sa nagkailain nga mga barangay dito sa area sa barangay 35, 26, 16 kag 14. Nagkabalaka man Action Brian matapos nga mo ni doon naglupok ang ining fake news nga COVID-19 patient si Kapitan Diaz Action Brian. Sunod dire sa punong barangay nagtuga ini sang alarma, panic, discomfort kag naguba ang iya sini nga
pangalan Action Brian. Nga sunod siya titani ang iningation hindi ni dapat usaron nga magpalapta balasang sa mga information ang sa COVID-19 Action Brian ilabi na daw kasako ang tanan nga mga punong barangay sa pagbulig man fight against COVID Action Brian. Ginpablatter formally ni Kapitan Diaz ang ini nga insidente sa police station number 2 at sunod diri siya since close ang DILG Bacolod nakakuha naman siya sang numero ni DILG Undersecretary Martin Dinyo ni Undersecretary Malaya Action Brian nga magapakig-angot man siya sa DILG National. After that plano yaman nga magpalapit sa Ombudsman kag NBI Action Brian kay do ka porsigido gid si Kapitan Diaz nga ipurso ang ini nga kaso patok man sa kaangay niya nga punong barangay. So siya, healthy siya Action Brian, 65 years old, apisar, nga mayara sang hypertension, kag isa ka mayara sang diabetes, pero may maintenance siya Action Brian. Kag hindi kidya, kag wala sang kamatoran, nga mayara siya sang COVID Action Brian. Kag bisakon mayara pa siya, hindi man siya otorisado ning si Miranda nga magpangwakal-wakal bisan sino man lang Action Dale, kita gani di way takbalo mangalan sa sino ning mga tao na positive di. Kaya Action Brian ni Kapitan Diaz, may isa ka punong barangay ang nag-PM or nag-private message sa iya nga nagpabalote ang nga may naglupok da nga balita nga misinformation nga allegedly halin ko kay punong barangay Miranda nga suno siya baseman sa mga pagpakig-angot niya si man nga mga kapitanes si Miranda man ang ginatudlo Action Brian nga allegedly source sang sining misinformation. Aring sentimiento ni punong barangay Madeline Diaz ang barangay 18. Gini mo, yan isa akong sa palaptas ang sugilanon nga positive ako. Sa subong, silado ang JFJ nagkatukotugina. Pero nagakunta ko subong kay Secretary Dinyo para mabalaan niya ng daan. Siyempre, antes resibon sang DILG ay upo sang akong blatter. Pag-blatter ko kahapon. After nga ma-receive sa DILG, ipadala ko ni ang sulat sa through NDC sa pakato sa Ombudsman. So, nakabaton ko sang isa ka PM sa ako, sang isa ka kapitan nga ano ni ta ang nagalupok sa istorya di ka lang mga akik. Sabal ko sabat ko siya. Sabal niya, may nagkalupok ng positive ka. Ang tao, halos tanan, malapit sa akon, barangay ko. Though i-discriminate ka bala nga, hindi ko ka-intindi. At least, ari ko sa barangay, adlaw-adlaw. Kag thinking nga siya abi, kung mga ano man ang iya pag sa akon, hindi ako tawgan, ka? Ano ka ba tuod ni? Siyempre makabal ko sa sino naghimo istorya. Pero galing kay Ari mas tanan siya nga kapitan, siya ang ginahamban na halin sa iya, ring matabo. After sinisang ombudsman, ko sang clearance ng NBI, kaya di pala may ara subong sa NBI sa mass media, na pwede ka maka-akusar. About na sa basta sa COVID lang ang issue. Kapag po lamang sang paliaga ni Kapitan Diaz sa mga 18 angot man siya sininga sentimento Action Brian nga sunod siya wala siya nakatulog nakulbaan siya kag syempre may batsyag pa siya da Action Brian yung mga pre-existing condition Action Brian kasonti do ka hindi inaluyag pag-istoryahon si Kapitan Miranda apisar nga nagpatunga man si Kapitan Lady Glass Gonzales ang liga ng mga barangay president nga kung mahimo ti mapungkuan nila nga tatlo, si Kapitan Gonzales, si Kapitan Miranda, kag si Kapitan Diaz. Pero sa bahay ni Action Brian hindi interesado si Kapitan Madeline Diaz nga istoryahan pa ang ini nga issue. Sa bahay din ni punong barangay Ruben Miranda sa barangay 35. So si Action Brian, may isa man ka kapitan nga nag-inform siya, ang ini nga kapitan wala gid hingadlan, may ra kuno sang friend nga nurse, ang ini nga nurse allegedly nagatrabaho sa isa ka testing center Action Brian. Nga mo nagpabalo nga isa diri ka kapitan sa Bacolod City ang COVID-19 na positive Action Brian kagamoy ni ang punong barangay sang barangay 18. So kay Miranda nabala ka inis ang nabato ng nga information ilabi na Action Brian nga recently may mga pagsinapol pa closed door meeting naging conduct ang mga kapitanes sa Bacolod City Action Brian dito sa may Bacolod Government Center. So ang ginupa diri ni Miranda gintawgan niya si Liga ng mga Barangay President Gonzales kag ginpabalo Action Brian sa information man nga nabaton ni Miranda iya ini
inigin palambot kay Gonzales. No, kay Miranda, bilang panigurado, wala na ini nagtiner sa ilang balay, kundi sa barangay hall, nagid lamang action Brian. Ilabi na nga ang pila ka mga kapitan ngayon na istorya, like ang kapitan sa barangay 14, nagbatsyag kuno action Brian sang source road nga ginatawag. So no, siya, hindi halin, wala siya nagpalapta nga COVID-19 patient. Si Kapitan Diaz, nga iya sinayagin panginwala ang mga allegation, nga ginahaboy batok si action Brian, nga suno siya, interesado siya, nga pungkuan nila ang ining issue kaga masatol action Brian. Ari ang pagdepensa ni punong barangay Miranda sa barangay 35. Ang totoo naman one of the punong barangay man na nagtawag sa akon. Nanawag siya sa akon na punong barangay na nagtawag siya sa akon. Na may isa ko may friend siya na nurse na may testing center na amo na nakahambal na ang barangay 18 na barangay captain, which is kipangalanan niya si Cap Madeline Diaz. Nagpositibo daw sa COVID. So ako man niya, kahit at the time to, may meeting pa kami 2 days before sa kamuto, may meeting pa kami to. Nagtawag ko kay Liga Press. So pagtawag ko kay Liga, namangkot ko kay Liga, ko press, may nabatian ko din na istorya coming from kay Cap Amone. So amo na daw ko may amone gin-story ko man sa iya, may isa ka daw na nag-positive ko na sa aton, which is barangay 18. Quote ko ngalan kay Cap Madeline Diaz. Timba ko naman, may nag-meeting pa to at the time, closed door meeting pa to sa pananapunong barangay. So what I did, ginayo ko pa na si Press, ginambalan ko pa na si Press, Liga Press, kung pwede matagwan mo si Cap Madeline. Kaya actually wala ko number, kaya kung may number na lang ko kay Cap Madeline, manawag ko sila rekta. So amo na so pag hambal niya sa akong Cap, wasto na lang sa tagwan, kahit do hindi to namin iyamod, wala lang kami dugay, tapos istoryanay, so amo na hambal ni Press. So ako naman niya, initially ako as punong barangay, aware mo ko sa kagalingon ko, what if di ba? Kaya at that time, nang do ka close to do halo-halo, ang ginihimo ko, what I did, namangkot man ko sa mga punong barangay, gintagwan ko, ang natagwan ko gidya na punong barangay, si Cap Magno, si Cap Kim. Amo nang gintagwan ko ng mga kaya amo na sila, naka-close contact ko. First ko na pamangkot ng Cap, nang nakuha ko tumang balita kay Cap Amone, may ginhatag to na input na may positive daw na sa aton ko ng mga punong barangay. Amone amo na ginhambal ko. Ningko ang pamangkot ko, may nabatsyag man kamo. Ningko ako hambal ko ako nagsakit ang akon, pagkabati ko sa istorya, doon nagpitik man ang akon kilid. So ang isa ko nakapunong barangay naging tagwan, timing gid at the time, may sore throat. Ikaw ko na lang. Ang mga pagdepensa man, ni punong barangay Ruben Miranda sa barangay 35. Sabay din niliga ng mga barangay pa sa Lady Glass Gonzales, si ating panawagan niya kay Kapitan Diaz at kay Kapitan Miranda, ipaiwayan ay ang ining issue action bray, labi na nga nagapangatubang pa, ining fight against COVID-19 nga si ate. Kung matapos ang ining kampanya, that's the time nga pwede nila istoryahan action bray. Hopefully, masatol ang ining problema. Ano ang gamay nga reaksyon ni Liga ng mga barangay President Lady Glass Gonzales? Patulad na nilang ginaintahan na set aside. Oo, so anong ginadvise mo sa nila ni Cap? Ginambalang ko sila na pungkuan na kami tapos na sandanan tanan. Kaya may HQ pass pa kami, may relief pa kami. So, wala na sila na. Nabatian si Kapitana Gonzales. So, nabatian ang tingog ni Kapitan Diaz, ang tingog ni Kapitan Miranda, kagamo ni ang ila sining leader, si Liga ng mga barangay President Lady Glass Gonzales. Dapat ginrekta na lang ni Miranda si Diaz kalapit lagin sa barangay 18, so di kagin na face to face. Kinadlock na siya guro, mo pumitik ka ng kilid niya Kaya wala sa kalo number or contact number ni Kapitan Diaz. Kung may ara man lang kuno, basi nakatawag pa siya kag na-verify niya ang information nga ginkuha man niya sa kapitan nga may isang friend, yung nurse nga nagatrabaho kuno sa testing center. Kaya kung gindirect yung istorya sa Kapitan Diaz, Uway ni dayon tapos na istorya galing ginpasa pag isa kababa to, isa kababa ginpasa naman to sa nag-spread out ni sobra pa sa COVID virus gwaya.
Dahil na siyempre ang chismis maglapay compare sa COVID-19. Muna kung may mga information regarding COVID-19, kung may mga positive case, mayroon na siyempre sa official Facebook page sa DOH Region 6 Office or pwede man sa mga news outlets no kayo nagaginuha man na kayo kapatawag man sang Prasco na ang Interagency Task Force sang Bacolod City. Or pwede sa katawagan ni kay ABC President mo. Ay, Vice President, may number ka na ni Diaz. Action, Brian. Way ni sa ibang dangpan pa, maning tao kay ang tanan niya ka number sa kapitan, ari ni sa presidente nila eh. So, depende na kung i-pursue o kung i-dayon ni Kapitan Diaz ang pagpasaka sang panumbungon bato kay Kapitan Miranda. Mga break na balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action New Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, balita gikan sa syudad sa Bacolod, tiyan mo na COVID-19 iba niya, pinasakay kaso. Actually, kung in personal niya to, doon di man to mag-ibwal kaangay sa niya. Nagaling kiti, nagpasa-pasa pa. Kabay pa nga ma-resolve ini, no? Actually, gani, may kilala ko gani nga namangkot man ko sa iya. Parti lang kon na PUM sila kon no, may travel story. Do mga king man to mo. Pinaganiya, namangkot personal siya mo. Do mga king siya. Nga mga king ko pa mangkot to, no? Kung personal man na yan, way man niya naglaptang istorya. Hindi ka dapat mga kig, yakit yung tao ka pinagurado mo lang na mo, di ba? Delikado niyang virus ngayon mo. So hindi dapat mga kig kung mamangkot gidman kung anong status mo, labi na gid kung may travel history ka, ano kasubong. Hindi dapat pag-i-akig, no? Kiti normal man lang ng tao mamangkot. Sugot lang kamo yung maglapta ning virus nga hindi kayo mamugid ka. Si Kwan Gede Action Hands, ang imo nga idolo nga si Isa Calzado, negative, no? Kundi isang ligad to, gin-swab man di siya. Kaya naglain matyaga sa ospital siya, negative siya sa coronavirus. Timayo mana, sa syudad sa Bacolod, Sinimatinion, ang ECQ violators naglabot sa 85 na kaladakpan. Grabe, no? Check natin. Actually, nakaset kita interview kung tanig lang alang man. Karon na, sa Action Ride Patrol na. Isa-isahon na mag-action sa ibang pagiging balita karon diri sa Action Radio Bacolod, mga ka-action. Gina-endorso ko man sa inyo ang Santon Plus Herbal Soap. Ining habon pampaligo, habon nga makabulig pakinis ang panit na tundula, baho, kag ang kaspa. Ang Santon Plus Herbal Oil na naman niya, panuhot, palanakit sang likod, hawak, tuhod. Santon Plus Herbal Oil ang kinanglan na tundira. Pangitaan nyo lang tanan sa mga butika. Action Brian Borden, Action Firing Line. Sige, ang waitan na labutan nga mga mensahe sa mga gabi, kabay pa mahangnahang pa nyo nga ton sa nga sitwasyon. Kahit balita naton medyo damo-damo gid niya kinahanglan ma-inform kamo dan to greetings sa ginapadala nyo diri sa aton. Pasensya gid ha. Kapay pa nga nahangpan nyo nga aton sini nga pagpangalagad. Upod sa bukas nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar, Action JM Baikin. Sa News Center, we have Action An Defensor. Backup man Action Dale Salazar sa aton sini pagpangalagad. Standby karona sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian ang isa ka memorabling istorya sa Action Firing Line. Maglibati tabwas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila